Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 11 minutos nakaligad sa atak ng alas 8 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong aga naman sa atos sa mga ka-aksyon. Aksyon Hotline. Martes nga edisyon, yari kita sa Pizza 14 sa bulan sa Hunyo tuwig 2022. Aksyon Hotline. Aksyon Marlon Hinuvaya basta Martes nga edisyon, temporaryo nga nagapangalagan sa sedi nga palatuntunan sa ngalan sang regular nga Anchorman Action Art Hopon. Isa ka maayong aga ang nagsugata sa aton subong, mayad-miyad ang paniyempo sa mga adlaw. Kalabanan siguro nga mga ka-aksyon naton may maayogid ang pagbugtaw. Aksyon Hotline. Isa lamang kabagay ang permigin na kaugtan sa mga ka-aksyon naton. Ilabi na sa mga motorista bangod basta kan Martes ang subong nga tuwig 2022 kalabanan nga Martes. Ginapotos permis ang balita may kang tanan sa saka sa presyo sang gatong. Aksyon Hotline. Hoy-hoy pako na naman ang na-eksperyensyahan kag pang-abaw-abaw na naman ho ang aton sa nga nabatian bangod subong nga adlaw ang sumugata nga balita sa aton. Amo ang ikaduhang nga big time oil price increase. Aksyon Hotline. Ikaduha ini nga Martes ang Hunyo, ikaduha man ka beses nga sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sang petrolyo ho. Dugay-dugay hibalaon naton sa ato sa nga patrol. Kon bala ano naman nga gasoline station ang temprano pa kag una nga nagpatuman sang sini nga saka. Aksyon Hotline. Plus damo ba bala sa mga dipasahi nga salakyan ang nagabiyahe subong? Kay dito sa pila ka mga lugar sa Luzon, kag ang MMDA nagasiling nga gapati sila nga mabuhin-buhidan tong kanamuon sa mga salakyan bagod man sining ikaduwang nga oil price hike. Aksyon Hotline. Dito sa may Metro Manila, dito sa Cavite, damo na to sa mga tag-iya sa mga salakyan di lang ang ipasahe, kundi pati gani pribado, apektado man. Waay na nagamaniyo kag nagmato-mato na lamang sakay sa pampasahero. Ang iba nagalinya sa ginatanyag nga libre sakay sa aton siri nga gobyerno. Aksyon Hotline. Amo ni ang isa sang paumpaw porsyon sa ato sa gobyerno subong para kuno hindi matamaan ang mga makaluluoy nga mga motorista. Pero kung padalman gid naton daw pinabayaan sa gobyerno kang gidahilamo sa mga problema sa ato sa nga nasyon. Epekto ini dala sang sila kaay sa presyo. Aksyon Hotline. Subong man nga adlaw liwat nga magalingaw-lingaw kita, magalingaw-lingaw ang mga Pinoy sa ikalimang nga pag-atubangay sang Golden State Warriors kag Boston Celtics sa Game 5 sang NBA Finals. Aksyon Hotline. Ini nga pala tuntunan magatakop sang temprano bangod pagpatak sa alas 9 subong nga aga, liwat nga magaratsada ang Aksyon Radio Bacolod sa ato sa nga blow-by-blow coverage para dalon sa inyo sa nga igtalupangod, dalon sa inyo sa nga puloyan ang dalagan sa hinampang. Aksyon Hotline. Baw kagabi pa lamang masulusan yan ang pinustahanay ho. Ang bintaha subong o kon ang liyamado kon sa mga bulang papagambalan ara sa Warriors nga aman kay banti balik sa ilit sa mga home court ho sa Chase Center sa may San Francisco. Hampangon ang Game 5. Liwat nga magapangayaw ang Celtics sa baluarte sang Warriors. Aksyon Hotline. Tikon sa plasing-plasing nga ginatawag sa postahanay man mga Pinoy. Lingaw-lingaw tuod puruti laeng gid kon mayara ka sang posta. Ang iban posta binyo pila 50,000 100,000 mo. Aksyon Hotline. May kilala ko nagligad game 1. Postaya 100,000 sos isahon lang.
Action Hotline. Ginpostahan niya mga ka-action warriors daog ang Celtics so di huy pako ya. Action Hotline. Kung sa ginatawag nga plasing man sa postahan na may plasing ina mga ka-action mo. Nagligad nga adlaw sang gin-check naton ang siyempre mahatag plus dari mga ka-action na mo ang warriors kaysa ilang bintaha mo. Ang una nga plasing there is 4.5 plus 4.5. Pero pag kagabi mga ka-action, kag tub-tub subong, nagdubo na lamang ini sa plus 4. Nadula ng plus 5 ho. Ti sa mga mahilig magposta na medyo paraligban ini sa ila, ang plus ka, o kung ang way hilig sa postahan ay, galibog ulo nila na kung ano yung ginatawag nga plus man. Ambot silingon sa di, nga kung magposta ka sa Warriors, plus 4 abe, kinanglan masobra 4 points. Ang abansi sang Warriors, bangod ko hindi, bisa nagposta ka sa Warriors, pierde ka. Action Hotline. Dapat kung nagposta ka sa Warriors, ang ila abansi, kung magdaogid man, 5 points pasaka. Pero mag 4 points lang ang abansi, patas. Action Hotline. Pero mag 0.5, wide isang patas ya. No, galing kay manan dulang 0.5 ho. Kagabi maka-action nag plus 4 na lang ang hatag sa Warriors o halin sa plus 4.5. Tiyan mo sa mga ka-action naton standby ka mo dugay-dugay kay sa takna ang alas 9 magabulos diri sa aton ang ato sa mga action sportscasters. Si Action Boy Duran nga action Artay Hopon magadala naman sa inyo sang blow-by-blow nga coverage. Action Hotline. Ang duwa ka mga teams pareho nakakuha sang one road victory. Tiyang serye patas 2-2. Kung ako maglantaw di sa Game 5 sa mga aga maka-action, hindi man pwede na rin nga baliwalaon ang Celtics mo. Kaysang Game 1, ginampang sa home court sang Warriors, pierde man ganing Warriors. Action Hotline. Pero kung record ang lantawon ta nagapakita nga sa 2022 NBA playoff, ang Warriors may 10-1 record sa Chase Center. Bot silingon, nga sa pulo nila ka, o kung sa 11 nila kahampang, sa ila sa nga home court, sa playoff niya, isa lang ang ila sa nga pierde. Kag ina ka kaperdihan, amo tong Game 1 batok sa Celtics. Action Hotline. Di ko nako taga Warriors, ko nako ang coach kag players ang Warriors. Namansahan ng matinlo mga ngalan sa inyo sa nga home court. Mapapierde ka paliwat. Action Hotline. Sa mga Warriors, players, kag coaches, kag mga fans, diri nila dapat pamatud-an ni bakita ni. Nga sila ang pinakamaayong nga team sa NBA subong. Pero ang aring tandaan sa mga ka-aksyon ta, ang Celtics subong may kumpiyansa na nga mapierde nila ang Warriors. Bot silingon masarangan gid nila ya nga pierdihon lutoson ng Warriors sa finals. Ti pauna-una ni apat ka daog basta mag best of 7 mo. Kay kung makitantas dalagan sa hampang, maibato with ang Celtics di. So masadyain nga hampang subong sa Game 5. Standby ka mo dugay-dugay sa live coverage sa NBA Finals, Warriors o kon Celtics. Action Hotline. Anong mga balita nga dapat naton sa nga pagatutukan? Unahon tani dugay-dugay, masubo-subo nga balita para sa banwasang La Castillana ho. No? Batian nyo man gurong bantog nga ngalan nga Doc Enrico Ilumba. Former mayor sang La Castillana sa nasiling tara isa kakilala nga doktor diri sa Negros Occidental. Kag isa ini siya sa permigid no gina-interview diri sa Action Radio Bacolod. Ti subo-subo nga balita mga ka-action dugay-dugay kumpirmahon diri kay tinguan naton nga malapot man si Mayor Maymay Nicor Manggilimutan. Action Hotline. Sa iban nga balita mga ka-aksyon, ang saka sa prasyosang gatong tutukan tabari diri sa lokal dugay-dugay hibaloon ta sa ato sa nga patrol with Action Day La Salazar. Ara siya sa upo diyang isa sa mga pamuno sa transport group
diri sa maya sudad sang Bacolod. Action Hotline. Ang epekto sang saka sa presyo sang gatong dito sa Metro Manila kag Cavite daw kaangay lamang sang hatagay sang ayuda ang nasaksihan umpisa kahapon pa kay man grabe kalaba sa linya sa mga salakyan to. Siyempre ang salakyan may upod driver. Ang tuyo sa malang para makahingagaw sila tughong sang gatong sang tam mula pa makapatuman sang big time nga oil price hike. Action Hotline. Mayo-mayo man ni tani nga hugada kay kun butang tabi ang tag-iya ko nagadumala sang gasolinahan manog hingalit be. Ang permi ginahimo ka kon mabalaan ya gani ang may nagapasulod nga saka sa presyo manira na siya. Kung kaisabot ang karatulang gasolinahan, nga waay nabilin ang diesel, waay na gasolina, waay na kerosene, butangan nga close na. Action Hotline. Karon to, o dira gali mga ka-aksyon, ara pa, dabo pa sa nabilin nga supply, igo murahon, luyag lang gali hunaton, nga mag-umpisa ang oras sa saka sa presyo. Action Hotline. Kaya anong tawag sila kundi manog hingalit, baw kabay pa nga wala ini matabo nga senaryo diri sa Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod kay maluoy kita sa mga motorista nga nagapanghakroy nga subong gapanghakroy na subong sa sining nagabinyot-yog nga presyo sang gatong. Action Hotline. Ano pa gini sa kaepekto sa sakaho ang siling sang MMDA ginapaabot nila nga mabuhin-buhinan ang kanamuon sa mga salakyan nga nagalabay dito sa EDSA. Ang EDSA mga ka-aksyon, isa ina sa mga lugar dira sa Manila nga grabe kalaba sang traffic mo. Tag-isa ka oras sa kisaga ni sobra pa isa ka oras ang imo sa nga pag paugat na sa bahin sang EDSA. Action Hotline. Hambal sang MMDA ginalauman nila nga babuhin-buhinan magambulig-bulig magali sa problema sa trapiko, no? Ang oil price hike, no? Action Hotline. Manang iban nga tag-iya ko nagamaniyaw sa salakyan sa Raselinta na mas gin pagkabaayo nga magsakay na lamang sa dipasahe para makakinot Ang isa pa kabalita nga ang mga provincial bus operators nagapanawagan kag nagasinggitan subong siling nila aber kami naman abe pasog tinyo pwede kami man makapasaka sa sukot sang plete. Action Hotline. Hala sa taran-taran saka dalang wala na sini aputan si Maria kag si Juan de la Cruz. Isa pa gid kabalita adiho angos pagsaka may ginakuno-kuno subong nga base ang mga grocery items masaka man si manal ang presyo ay nano ini. Action Hotline. Pero ining balita ni mga aksyon ginpaumpawan na sa Supermarket Association siling nila way ini sang kamatuoran. Action Hotline. Alas 8:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa iluwan tanay ang balita sa banwa sang La Castillana kaysa na silinta na masubo-subo ini nga balita ho. Online sa hotline. Online sa hotline. Kapunta si Mayor Maymay Anecor Mangilimutan sa nga banwa sang La Castillana. Mayor, good morning. Hello, Action Marlon. Mayong aga, kada mayong aga man kita nang pagpalamati sa Action Radio. Yes, Mayor, pero hindi ini mayong aga sa mga taga-banwa sa La Castillana, no? I-confirm ko lang ang report, Mayor, nga ang anay alkalde nga si Dr. Enrico Ilongba nagtaliwan. Hello. Actually, wala pa man ko ka-confirm halin di siya pamilya. Pero ang planning mag-message kay Dr. mo Okay. kung ano dito. But then, ang ako niya staff sa engineering ay hinablos naman. Nag-message niya sa akong through text. Kung na mga alas 7. Pero based on may staff naman ko to kung ano kadabiit ako no. So, Action Marlon, actually alin din sa pamilya Okay. ay nabless na ang ako ng staff sa engineering. Sa initial di mo nga pag-istorya, Mayor, ano ang ginkamatyan di ano natabo man? Base sa isa ko staff sa mga group chat nang medyo may ginabat chat namang good, but then klaro ko lang kaya mo na siling ko lang wala pa ko ka mensahe sa bata ni Doc kay the message mo kami ni Doc Pine. Okay. Anyway, damo naman ko, Mayor, sang nakita nga post sa social media. Pero sige lang, tingwan ta nga
kuhaan gid sa nga statement ang pamilya kung pwede man lang, no? By the way, Mayor, hindi naman siguro lipod sa ato sa mga ka-action nga si Mayor Ilomba sa Lacasiliana, isa sa mga kilala nga doktor dara sa Banwa. Mayor, ang base lang sa imo sa nga hibalo, anong pagkilala mo ni kay Mayor Ilomba kag saan ka sa nag-umpisa Mayor dara sa Lacasiliana? Sa 1998, si tatay ang vice mayor. Tapos, siya naman ang kuya kay adjacent ng ilang mga property man dito sa Manghanoy. Mhm. Sa pagkabalo kuya ang ila papa, best friend, sa isang akong tiyo nga magulang ni tatay. And then sila man ni tatay, nang ayuhay mo na sila. Aha. Pero, ako ya, wala naging kumain din acquaintances. Isang time na nag-mayor si Doc, sige eskwela ko sa Bacolod. And then, pagbalik ko ya, kumagana, nagpulis naman ko. So, hindi na yun. Tapos, during that time, nang separado kami sa partido. But ako ya thankful because before you si Doc nag-away or way back years na nga, mayo lang yung among relasyon ko din siya kabataan. Kaya ako nagpasalamat man ko. So yes, ang isang mga nagliligad na eleksyon niya, nag-abulig man siya sa akon. So wala na siya nag-adlagan niya. Ginakuha naman niya, biligan ako. Base man sa gina-istorya sa niya, mga pamilya. And then, sa hindi naman niya term, mga kabataan niya silent man niya, nag-routing para sa akon niya, mag-daog ko for the last term. So, sa totoo lang din, kami, even though nga may political rival ang si Doc at si tatay, but daw ang relasyon wala din, hindi kita muna kalaing kumbaga after election, mayuhay naman. So, muna siya. Yes, Tapos si Doc, kung ano mo lang is one of the mayors man nga nagpakilala sa Lacasiliana, especially sa Clean and Green program. So, dako man ang na-contribute ni Doc. So, ang ako na pisina, upod sa members of the Sangilang Bayan and then sa ako mga empleyado, tingaan naman niya makahatag ng siya sa salutation even sa katapusan na lang niya ang paghaya. Okay. Balikan ko lang bala, Mayor, sa info nga na-receive mo, diin si Doc Ilomba, dara sa Lacasiliana, so kung diri sa Bacolod, Subong? Wala. Pag ko kay nag-travel ko subong, Sige. kay nangyara kami, may nag-ano ko di sa Tuboso na may invitation na nila kanya Richard. Mhm. Papuli pa lang ko. Kay Okay. may ara mga kami nga activation sa non-bag today. But I will be confirming later sa tanan mga ginapamangkot. Mhm. Kabalo ka, though limited ang akon nga access with Okay. sa ila. Pero mangkutong ko din ang iya bata. Personally, mangkot ko sa iya sa messenger if makunan ang mayong signal. Sige, Mayor. Sige, Mayor, makuha kami sa dugang. Yes, dugang information, Mayor, sa Dason. Okay. Napaabot ko man sa pamilya Mhm. through this interview nga gaalog ko siya nga mo niya pandalin sa ilang pamilya. Actually, salamat ko kay even though sa district kapagi ang mga kabataan nito kasi ito nag-message man sa akon. So, pasalamat man ko sa mo nag-reach out mo ko for this interview. And I can tell people, so sige, maybe damo ko man ang interviews. Kahit di kabalo naman ang tanan niya. First term ko, nagkontra na kami ni Doc, but I want to tell people, kasi yan nga si Doc Ilumbaya, wala din kami kuwan sa iya. Even ang kabataan din na ko gina nga kami ang ni Cor, if basta mayo man lang after election, wala naman na. Okay, sige. Mayor May, thank you good sa liwat. Kag matawag lang ko sa imo liwat sa dugang information may angos sa diya. Thank you good. Okay, sige. Thank you good. Thank you good, Dr. Marian. Action Hotline. Mayor may Nicor manggilimutan. Although nga ti may ara sang inkwentrohan is politika, pero ti ang politika is agila na iya, no? Ang abyanay, ang pagkilalahay, ang maayong relasyon magapabilin na sa gihapon. Action Hotline. Ang isa sa hindi ko malipatan nga istorya kay former Mayor Doc Enrico Rowa Ilomba. Ambot kung dumduman nyo ni Goro, preska pa man nga
hitabo ini December 27, 2020. Dito sa Mayla Castillana may ginbunag to nga lapsag, no? May ginbunag to nga lapsag nga why ka ginhawa, no? Baby born lifeless. Dito to nagbantog pagkadangalan ni Doc Ilumba nga aman. Ginimo iyang tanan para nga maluwas ang kabuhi sa ning bata ni. Nag-apply siya sa ginatawag nga CPR, Cardiopulmonary Resuscitation, for 30 minutes, 30 minutos. Action Hotline. Good news, naluwas ang bata. Kag ang ining bata subong, may mayara staff si Ilumbang ang ngalan is Paul. No? Paul. Abi nyo, action dorel ang bata, sinusubong babayi ni, ang ngalan sang bata, Erika Paula. Action Hotline. Kaya nga aman, ginkuha sa ngalan ni doktor, kag ginkuha sa ngalan sa nagbulig nga staff. Porti, no? December 27, 2020, 10:16 a.m., sang ginbunag to ang lapsag nga way ginhawa pero naluwas ni Doc Ilumba. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya. Sa ato sa ring mga padala sa mensahe nila, Emilia Hiponia, Idilaos, good morning Action Mar. Ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel ga monitor diri sa may Victoria City. Rowena Agata Hava. Good AM, wala na ko kabati sang tingog ni Brian Morden, ano na time slot dia. Okay, nag-transfer sa Ma'am Rowena dito sa iba na. Okay? Thank you. Ray Flores Baryoga, good morning Action Marlon. Lito Dayap, Bayong Aga, Milal Oligo, Live Bari Cafe Highway, Barangay Tangob. Sige, mga peta na dason na Boss Milayla. Tamyaw lang, Ma'am Vanessa Star, Kagdok Matt Mayo, Jinky Dialagdoro, Wal Amar Alex Montesa. Elizabeth Gamala, good morning. Keep safe, God bless everyone and more power. Novi Magapan, Bayong Aga Action Marlon, Gabritor la kami di sa Barangay Pandanon DSB. Kasipong Disabel Daniel, good day Action Marlon, monitor kami di sa may Sipalay City. Homalumina, good morning. Star Mayo, happy Monday. Tuesday, dira sa monitor and watching live here sa while baking cassava cake. Bao, kan na midturn ba? Shout out kanli, kindly to my family sa Tangob, Alvarez, Mercado, and Herrera. Salamat gid with love from Minnesota State, USA. God bless. Thank you. Virgie Olpinda, good morning. My number one station. Salamat gid. Ma'am Virgie, Vivian Concepcion, Hikayen, good morning, good morning, good morning. Thank you. Iban balikan, tarugay-dugay, standby. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan.
Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakambing tinagaman nga apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet.
Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw ano lang, daw lutod, mag-abyan.
kag gainitsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo gid punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic kaya ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala ikang nakubayan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, Best Public Affairs Program for Radio. Pabalik sa ato sa nga pagpangalagad las 8:46 Aksyon Radio Philippines Standard Time antes tagaduwa ng ato sa nga patrol angot sa saka sa prasyo sang gatong dari kita anay ho na ano ini siyabon na naman ho ang ginahimo sang kalabanan sa pagbugtaw makadtos tianggi bakal bugas sa kilo 2 ka kilo pero ari ho sa sunad sang San Carlos makin mo yan no. Mga more or less, mga 2 kilong kabugaton siyang shabu, 13.6 milyones ka pesos ho. Kaya nasang kagahon din yung mga ka-aksyon nga report nga operation sang atos sa mga otoridad. Di manugguwa na si Presidente, manuggabiya na si Presidente Rodrigo Duterte, bisan pagani nga pila pa ka bulan ang nabilis termino ni Presidente Duterte mga ka-aksyon, baha gyapon ang Shabu. Ibalaon ta ang detalye sa nga balita sa report ni Aksyon na John Diaz. Aksyon John, please come in. Aksyon na Marla na recover diri sang San Carlos City PNP kag ginting nga persa sang ibang pagid nga police unit kaupod man ang Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental ang masobra 13 milyones pesos nga balor sang ginasuspetsuan na shabu. Aksyon mining bypass operation ang ginpatikayon kay inagid lamang sang aga da mismo sa area sa Sitio Tulang, Barangay Rizal sa syudad naman sang San Carlos. Sa inisang report nga ginpadangan sa ato ni Police Lieutenant Colonel Jesus B. Misaon Jr., ang acting chief of police sa San Carlos City PNP, ining si Baron Action Ma isa sa high value individual nga madugay naman nga ginabantayan sa mga operatiba sa San Carlos City PNP nga nagaduso sa illegal nga droga. O galing subong nga matanion, ara sila sa sulod sining isa ka investigation room kay may pila ka mga unit sang PNP kala nga ina lamang sang Regional Drug Enforcement Unit kag Philippine Drug Enforcement Group ang ato dito sa may San Carlos nagapatigayon sila sang interrogation kag investigation ang good may baluan pagid ang scope o kung sakop sang operation sining ni Baron Action Mark makon mo ang recoveries nila kay ina wala sila ga-expect wala nila ginauman nga mo sinikadako Action Mark. All in all base sa initial nga report diri nga aton nga rabaton mga 7 ka mga sachet mga big hit seal transparent plastic sachet kag may ara Action Mark 2 ka mga pakete 2 packs ang illegal nga droga ginasuspetsuan diri nila kay kunang tawon ining suludlan sang mga illegal drugs nakasulod sa isa ka Chinese pack nga nagaduag sang green do iyan isa ka mint nga T Action Mar
nga ang baldarigan isa ton sa isa ka PIDEA agent nga ton istorya bago gilamang do kaangay ni sa sang suludlan man nga ila na recover sa may bread port tinalikdan nga mga binulan action mar atong mga masulusobra man 3 ka kilo. So gina-check diri subong sang PIDEA kay kun ang kabugaton na pagambalan mga 2 ka kilo ni 2 kilos or 2,000 grams of the suspected shabu ang na-recover sang PIDEA kag PNP kay nasang aga. Ang market value sini o kung ang panawag diri sa terms sang PIDEA amo ning ang ilang state value nagalabot action mar sa 13,600,000 ka pesos. Inalan pa pagidila nga mahimo maiban pagid nga kaupdanan ining si Baron pero ginapadalman pagid ni ka Philippine Drug Enforcement Agency kag San Carlos sa PNP action mar. Sa nasiling ko na, si Baron isa ka high value individual pero hindi ni sa action mga residente actually gid sang si Tutulang Barangay Rizal. Kumbaga ang ubrayan ni mobile gasaylo-saylo sa lugar wala gid ginadala dito sila balay ining mga iya ginadibaligyan abi sang illegal nga droga based on din sa report kay ti ang iya nga balay diri sa area sang Fatima Village pero ang bypass operation ang ginconduct sa area sang Sitio Tulang pero di same ang gyapon nga barangay. Production man pinaka-latest update may angot sining bypass operation na ginpatigayon sang PNP kag PIDEA sa syudad sang San Carlos kay naginamang sang Cagahon. Flash report ang ka-aksyon nyo Action Jantia. So nasa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Andugang information may kantarang sa karon sa aksyon na BBB ha. Ti sa nasiling tanaho. 13.6 milyones pesos, 2 malang ka kilo nga shabu San Carlos City na naman. Action Hotline. Nami patani no. Galing kantuan taray sa aksyon na Dale Salazar, importante man saka sa presyo sang gatong, damo na sa mga nagasos Josep kag Maria mo, big time na naman ikaduwa ini nga oil price increases. Subong nga bulan sang Hunyo lang, sang nagligad June 7. Subong June 14. Kung basihan ta ang ginpagwa nga abiso sa mga oil companies kahapon Lunes, may ara nga ang saka umpisa alas 12 uno kainas ang kagahon, may ara alas 6 kainas ang aga, may ara man alas 8 uno subong aga. Action Hotline. Way ga pala Rios amo ni permi ang kakatabo mga ka-aksyon porte. Mapalarios man amadungan ba ng saka sa presyo sang gatong kun oras ang paghambalan. Ang apektado niya daw halos tanan. Action Hotline. Ari na si Action Dale Salazar, ara pa siya sa kung ara pa siya sa isa dara ka headman no sang transport group diri sa Bacolod. Action Dale, good morning, please come in. Yes, Action Mar. Ginlibot na to ng pila ka mga gasoline stations diri sa may syudad sa Bacolod. Kasunod nga nag-take effect na ang big time nga oil price hike diri sa may pungsod Pilipinas. Kag diri sa may syudad sa Bacolod, Action Marti, halos na nga mga gasoline stations ang nagsaka gidman na hindi alalangay ang presyo sang diesel sa iman sa gasolina depende sa location kag sa oil company, Action Mar. Pero this time makaupod nato ng presidente sang Federation of Bacolod City Drivers Association si Ma'am Beth Catalbasa. Kasunod man nga tika damot, Action Mar, sa mga concerns hapon ilabi na sa transport nga sector. Ma'am Beth, live tira subong sa Action Radio Bacolod with Action Marlon Henovea. Ma'am, first, anong reaction nyo sining ika-18 times na nga pagsaka sang presyo sang gatong sining 2022? Good morning, da kay Sir Action Nang kaghapon nag-meet kami to kay Councilor Espino. Pero ang amo na lang gagani ginapangayo nga buligan niya lang kami maparinyo sa among franchise kaya hindi na kami mabaton. Kaya ang mga driver nagapaninghawat yapon na may dala puli lang bala bugas. Kung maparisan man dati inatado ng isda sa market, kaya wala na gid. Kung hindi sila magbiyahe, wala na gid sila kuno pagkaon sa lamisa. So naluoy ta sila. Kanya ma'am, di ano na lang kami ni. Di, 5 ano ka mo ma-strike. Hindi man sila maguntat biyahe. Kaya wala nagidalon. So, nalipay man kami nga nakamit kami kay Sir Espino. Basi makamit sila ni Direktor. Kay ginambal namon siya nga, hindi kami mag-upod sa untat biyahe.
Hindi man kami magpasaka. Ang amo na lang niya ginabargain nga madayon gyapon nga ang franchise lamon marinyo bisan hasta na lang sa 1 year. Kay tiway pamantadiya modernize nga mga jeepney. Kay kabalutang ang modernization niya. Madayon na ginmana. Pero hindi bipin mismo kasi nga nasuside ka mo sang 45,000 ang bulan nyo. Okay lang na yan kung manggaranon ka dahil. Pero kung tingala kami nga ang isa ka unit, di gani, wala namang gani. Gipirmi ka biyahe, hindi man gani ka bata. So, Sir Marlon, ang kaghapon, nag-meet to ang mga dagpo nga mga operator sa Bacolod. May isa to nga 45 ka unit. Ato si Ma'am Guanson, si Ma'am Chona, kasi Mrs. Anong gani? Basta daw mga Luxin, si Mrs. Luxin, Ma'am, sorry. So, napalabo. Hindi lang ay kami sang stone nagatubang. Kundi ini sila, concerned gid sila nga almost 80% wa ay franchise nga gadalagan expire. Sikulbaan sila nga kung ano bala matabo. Residente na yan mo. Sisiling ninglan niya, ma'am. Ang driver namon gapaning hawat. Pero kulba ta ang aksidente nga matabo. Kag ang ilan na lang ginapabot, kung masurinder na ang driver taba biyahe tungod nagsaka na ang krudo. So, tani kabay pa nga mabuligan ta kay tiway pa man kapungko sa July 6 pa man ang first session. Si kabay pa nga buligan man kami ni isang LGU kay direktor nga matagaan niya kami bisan 1 year na lang renewal. Ma'am Beth, sa Merkulas nga daw buwas, mera sang driver's holiday, may ara sa mga members ng Undok nga mag-auntat siya sa buwas nga daw. So sa payback da, ma'am, kag-stone, anong inyong plano? So para upod sang stone, why kami nag-upod kay nagbrigad nga untat biyahe, why man to kabulig? Sing driver namon, obligado kami niya maghatag bugas da. Yan o yan, hatag na kami why man kami income, why man gabiyahe amon sa lakyan. Ang akong 3 ka unit, why di dyan gabiyahe, kay expire. Sige lang, ang survive, ang naluyan ko, ang ining mga driver nga kapaning hawat, nga gahambal ko kay Seripino, pwede ipa-renew lang extension 1 year. Kaya may sulat naman na si Attorney Ramos sa national, kag dira sa region nga kaayugid nga ang LGU nga mabulig makarenew after mga isa tabi ka tuig. Kaya tumod na kung wala na kami sa dalan, maproblema man sila. Kulang man ang salakyan. Ma'am Beth, sa Undok, nag-request sila sang saka platihan. Sa feedback da, ma'am, may mga step kamo or petition nga magpasaka sang platihan? Hindi na guro, kay wala naman na pulor. Mangayo ka, 5 ka pesos. Ito bong gina-approve na sang LC5B sa 5 pesos. Ano naman, ginagawa na yan. Sila na lang daya matumato yung decision ting Manila dang mabato ng tumintas wala pa ang 5 ka pesos nga big time nga increase. Ang LTFRB ang mga request kasubong niya sila sa katuig pa na yan kag i-approve. Siya mo na nga gapangayo man kami sa nasyonal magabulig bahay ko tubulig sa Wanuta nga bisan tuod wala kami pero studya kami gapon nga anong mabulig na kompetisyon na namon si Tugadi nga kakaso na daan siya ni Marcos mga LTFRB pang revamp ni tanan kag LTO. Action Mar? Sige, Sundel. May dugang pamangkot kay Ma'am Beth Catalbas. Okay naman, Sundel, okay lang.
Sige, Ma'am Beth, ang mensahe mo na lang sa mga members ng FIBACDA. Ako yan kapabalugid kaya sa inyo nga hindi tayo maguntat biyahe. Kag hindi lang niya pibakda kundi ito nag-isa sa subong sa panawagan. Ingawaan tagiyad gihapon nga may dalon tayo pulis. Ito makabiyahe kamo kung nagdagpanay man eh. Ngayon naman tabulig sa in charge ng transport kabay pa nga batuno ni Sir Espino nga mong ginayo kay siya mong ginatudlo. Si base sa July 6 mabalaan ni kung batuno niya kay paano na ni ang komitiba. So, amo lang na ang stone hindi man magupod kag sa mga pumluyo hindi ka mo rest assured hindi kami ang mangayo plating man per increase pa. Sige. Action Mar, napatihan si Ma'am Beth Catalbas, ang presidente ng Bacolod City Drivers Association. So, tatlo diri ka mga punto. Ang yasinagin point out, una, hindi magupod ang FIBACDA sa untat biyahe buwas nga adlaw o driver's holiday. Kadua, wala sila nagapangayo sang saka sa pretihan. Kag ikatatlo, hamo na nila sila pangabay sa gihapon sa LTFRB nga tagan sila sang additional 1 year para ma-extend ang ila sila franchise sa action na Marlon. No? So hopefully, hanggang ikapat nila itong pangabay nga kung batunon ni re-elected Councilor Alvin Torres-Pino, ang ila sila pangabay nga siya ang mangin magapungko bilang chairman sang Committee on Transportation. So, para action mara muning balita ang madulong sang patrol subong nga Martes sang aga ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Salamat Akson Dale, ginhingagaw to lang ang balita. May kantaran sa ring epekto sang saka sa preso sang gatong no kay alas 9:01 na magasunod na dugay ang ato sa ding pagpanayon sa ato sa ding coverage sa ding game 5 sa tunga sang Golden State Warriors kag Boston Celtics. Action Hotline. Damo patandi kita sang mga balita nga nakalinyada prote punopasyon siya no. Daso naman no karon sa aksyon na BBB ang dugang nga mga detalye sa nga balita nga ato sa nga ginatalakay. Action Hotline. 2 minutos nakaligad sa atak ng alas 9 Action Radio Philippines Standard Time Action Hotline. Magatakop naman na temporaryo sa ring Martes nga edisyon, June 14, 2022. Action Hotline. Sa ngalan sang regulang anchorman Action Artay Hopon, ako naman Action Marlon Hiroya standby sa ato sa ring coverage sang Game 5 sa NBA Finals. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.